Bangod sa malaing nga tiyempo mga kapuso, presyo sang isda nagsaka sang 30 tubtob 40 pesos sa mga merkado sa Iloilo. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Ginpasaka sa mataas nga lugar ang mga sakayan diri sa Oton, Iloilo. Naguntat sa pagpalawod ang mga manugpangisda kasunod sa malaing nga tiyempo. Isa na kasi mana nga wala sang hulik nga isda si Manong Orlito. Sigado man ang panguhaon tapos dagko pa balot. Sa Oton Public Market, maiwat ang supply sang isda. Suno sa mga manubaligya, halos 30 tubtob 40 pesos ang ginsaka sa presyo bangod sa manubo nga supply. Depende sa simpo mo. Ara ka sa maglayan simpo, nagkubalod, gabay na supply. Ang aloy nagabilis ang 280 pesos per kilo, pisugo 260 pesos per kilo, matan 240 pesos ang kilo, tuna 300 pesos ang kilo, hagang bangrus 220 pesos kada kilo. Apisar nga may pagtaas sa presyo, wala naman sang may mahimo kundi mabakal sa gihapon ang mga konsumidor bangod kinahanglanon. Masarangan mo, bakal ka, hindi mo masarangan kundi ka bakal. Ginapaabot naman nga mga normal ang supply sang isda sa tiyon nga mag-ayo na ang tiyempo. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.